Ayong adlaw sa tanan, ako si Novi Oracion, ang founder sang Sara Banwang Pinalangga page kag Sara Banwang Pinalangga Riders Club. Nagapasalamat kita sa mga nagbuylog sa aton pagpananom sang kahoy sang July 30 dito sa may Kabukiran sa Banwa sang Sara, especially sa Barangay Muyko, no? Ginapasalamatan naton una ang aton Provincial Environment and Natural Resources, no, paagi kay Attorney Boyko kag kay Ma'am Mitch Peña Florida, and of course sa governor sang probinsya sang Iloilo sa paghatag sa aton sang seedlings na aton igatanom dito sa Kabukiran. Ginapasalamatan man naton ang aton Vice Gobernador, si Vice Governor Christine Tingting Garin, na okay siya gid ni ang nagbulig man sa aton para mapadulong dito ang seedling sa may barangay Muyko. Kaupod, of course, ang Ambiswa Party List, paagi kay Congressman Kulada. Kag ang iban pa nga mga organisasyon, no, ang Philippine Guardians, Sara Chapter, ang Kapinayan Ardimel Malapaya Association, ang Moyko Upland Association, ang Sara OFW Nationwide Organization, and of course kinupdan man kita mga kasimanwa sa aton nga mga mapisan nga SB member sa may Banwa sang Sara, si SB member Isaleo Halandoni nga siya ang chairman sa Committee on Environment, kag ni SB member Chichi Moyko, no, nagupod gid sila dito sa aton pagpananom sa Kabukiran. Ining advokasya mga kasimanwa sang Sara Banwang Pinalangga nagumpisa pa ini sang year 2020, no, kag padayon naton ina nga ginahiwat as long as nga may time kita paagi sa pag-coordinate naton sa mga nagkalain-lain nga organisasyon agud mapatuman naton ang aton advokasya. And we are very happy nga ang gobernador sang probinsya sang Iloilo nag-apresyar, naghatag sa aton sang Certificate of Appreciation sa mga nakigbahin sang aton programa. Kag ginapasalamatan naton ini nga kabay pa nga madamo pagid sang aton nga mga pumuluyo, madamo sang aton mga abyan, mga pamilya ang mag-upod sang advokasya sang Sara Banwang Pinalangga page. Kay nagapati kita mga kasimanwa nga paagi sini sang amon program Tanom sang Kabuhi nga in support sa programa sang probinsya sang Iloilo, Tanom Iloilo. Nagapati kami nga ang paagi sa pagpananom sang kahoy makahatag kita mga kasimanwa sang kaayuhan, no, sa ulihing tubo o kon sa ulihing nga mga henerasyon. Nga agud sa ulihi kon madula man kita sa ibabaw sining kalibutan, may ara kita mga kasimanwa igabilin, no, nga matahom nga palibot para sa aton mga kabataan. Kag of course, gina-advocate sa Sara Banwang Pinalangga nga gina-require ko nga magtanom sang fruit-bearing trees kay nagapati kita mga kasimanwa sa agroforestry, no, kay makadugang income sa aton mga farmers kag makabulig na kita mismo para sa katahom sang aton palibot. So all of this mga kasimanwa, no, kabay pa nga updan ninyo ang amon panawagan nga magtanom kita, no, sang kahoy sa aton palibot. So kabay pa, no, sa madamo pagid naton nga mga hilikoton, madamo pagid ang mag-join sa aton organisasyon. Salamat sa inyo tanan-tanan nga pagbuylog, and God bless Iloilo.